The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sa mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Live kita subong diri sa Megaworld Substation sang More Electric and Power Corporation. Para sa hibalos sang aton sining mga konsumidor, ang Megaworld Substation isa sa mga bag-o nga substation sang More Power kung sa diin gin-inaugurate lamang ini sang March 2023. Kag sa subong episode sa aton sining pagpangalaga diri sa More Power at your service, aton nga iga-discuss sa inyo diri mismo sa aton nga substation kung ano ba ang function sang circuit breaker. Kung madumduman sa aton sini nga mga konsumidor sang nagligad nga Domingo nga adlaw, nag-open ang circuit breaker nga naga-supply sa line 2 sang More Electric and Power Corporation. But sa pagkabalo-bala kamong ang circuit breaker, may ara man nga circuit breaker ang aton nga mga power plants or ang naga-supply sang or naga-generate sang kuryente, may ara man nga circuit breaker ang NGCP or ang National Grid Corporation of the Philippines or aton nga transmission lines, kag may circuit breaker man ang mga distribution utility kaangay sang More Power. Sa subong nga episode no sang aton sini nga pagpangalagat, aton nga hibaluon ano bala ang function sang sini nga circuit breaker kag ano bala ini kaimportante sa aton sini nga facility. Sa subong nga episode sang aton sini nga pagpangalagad, mangin kaupod naton ang substation operations Assistant Manager sang More Power, si Engineer Mark Molano. Sir Mark, thank you so much for this opportunity nga pasulod mo kami diri sa substation, because we all know nga ini nga substation or ini nga facility sang More Power na palibutan kita sa mga high voltage nga mga equipment, restricted siya actually. Yes, restricted siya. But thank you so much for this opportunity. That's why nga manotice ninyo mga naka-safety gear kita, safety gear. May hard hat kita, and of course may gloves kita. Sir Mark, please enlighten us, please educate us kung ano ang function sang sining ginatawag naton nga circuit breaker. Kay amo ni siya masami naton nga mabatian, amo ni masami naton nga makita sa posting sa More Power nga nag-open ang circuit breaker, nag-close, or amo na usually nag-open. Kay as human being, as ordinary people or ordinary nga tawo, kung pares na bala sa gate, kung open nga, pwede kaya kasulod. Kung close ya, hindi ka kasulod. But sa electricity, opposite naman niya ang explanation sang open and close. Sige, please enlighten us, Sir Mark. Okay, thank you, Miss Joy. First of all, thank you nga na-invite ko di para ma-explain kung ano ang purpose ng circuit breaker. Actually, every entity sa aton nga system, either power plant na, transmission line, or distribution utility, or electric cooperatives, and even sa mga pamalay, sir. Yes, even sa mga balay. May mga circuit breakers na. So, from high voltage, actually, line-line siya nga type. May type para sa application sa high voltage, may ara man para sa medium voltage, and of course, may ara para sa mga low voltage, ara na sa mga balay isda. Okay. So, primarily, ang purpose ka circuit breaker is to isolate
isolate the faulted area Okay. para hindi na siya mag-cascade. Oo. Okay, for example, example lang, Sa balay sa avenue balay, lang. Okay. sa balay, for example, may appliances ka nga may fault or may problema. So, isend subong sang circuit breaker nga, uy, may overcurrent. So, mag-trip siya. Okay, open. To prevent further damage Sa other appliances. Oo. Kaya kung hindi mo siya i-open or hindi siya nag-trip, ang tendency is i-feed niya Japon ang faulted nga ano. So, So, may tendency nga iban mo nga mga appliances yes, madamage. Oo. Okay. And then, mas ano siya, mas makakos siya sang mas ano proper term man, mas dako nga damage. Okay. Okay. So, for example, subong arita di sa substation ni More Power sa Megaworld, amo na yung mga circuit breakers ta. Okay. So, rated na siya 69 kV or 69,000 volts. Ang ini nga circuit breaker, sir, di ni siya nag-supply. Ini nga circuit breaker, ma'am, halin siya sa line 5. Okay. So, before magsulod ang power kay line 5, maagi siya danay kay circuit breaker ni line 5. Line 5 naton, maghambal kita nga 69 kV line 5. Ano ni siya nga mga substations ang ginasupplyan, sir? Ang line 5, ang naka-connect sa line 5 nga substations, arada ang Haro substation, Haro. kag ang Mandurriao substation. Mandurriao. Yes. Okay. And then on the other side, arada si line 2. Line 2. Ang ginaserve ni line 2 nga substations si Molo. Aramanda si Mobile Substation, and then eventually si Megaworld Substation. And then previously si City Proper. City Proper. Yeah. Okay. So ang namin dun kay since duwa ang source ta, kung for example si line 2 may obrahon nga maintenance, pwede ta makasaylo kay line 5. Pero of course, upon approval man ng NGCP, kaya hindi ta basta-basta pag gusto nga maka-transfer na. Okay. You are saying, sir, nga kung may ara sang scheduled maintenance abi ang aton nga molo or mobile substation, no? Yes. Ang load or ang mga customers naton nga nagakuha sang supply sa kuryente from molo substation kag mobile substation sa More Power, pwede siya ma-transfer Yes, diri sa pwede line siya. 5 nga ma-connect upod sa Haro substation kag Mandurriao substation. Yes. Tama. Yes, tama. As long as ang capacity ni line 5 is sufficient para ma-cater man yang load sang iban nga substations pa. Okay. Just for the education sang aton nga customer, sir, ang line 5 naton, pila ang maximum capacity nga ma-accommodate sini sang linya nga ni? I believe ang line 5 ang power transformer nga nakakonect kay NGCP is 50 MVA. 50 MVA lang. Yes. And then Because we are also dependent Yes, capacity sang NGCP, which is maximum of 50 megawatt only. Pero actually ang 50 nga supposed to be hindi na gina maximum. May allowable lang 80% or 75%, no? Hindi mo siya pwede ma-full blast. Kaya kung i-full mo siya, kumbaga stress na ang ang transformer mo. Okay. So dapat may ara lang siguro mga more or less 75 to 80% mga pwede. Siguro around mga 40 MVA, dira allow. Although kung mga momentary lang, for example, mga on hour lang, pwede niya ma-reach man, pero as long as hindi mo siya i-prolong naka-full. Okay. Kaya syempre kung prolong ka nga full, stress ang ang equipment mo. Okay, sige. Sir, possible ba nga mapakita naton sa aton sini nga mga customers kung paano mag-open kag mag-close ang circuit breaker? Yes, pwede. Okay. Pwede ta mga sample. Actually, safe naman diri kay ang i-open taman lang isang tie bus. Okay. Karon pwede ta mapakita ang single line diagram para mabalaan ta kung ano ang purpose man sang tie bus. Okay. Ano ang by the way, ano bot silingon sang tie bus, sir? Tie bus, ma'am, for example, diri duwa ang source mo. So for example, line 5 and line 2, and then sa tunga niya may tie bus breaker siya. Okay. So for example, nadula si line 2, i-close mo lang ang tie bus mo para diretso ang flow mo pakanto sa transformer.
okay. Kumbaga, pwede mo siya ma-connect. Pwede mo siya i-connect. Kumbaga daw bridge Siya. Okay. But we can explain further karon nga mapakita pwede. sa aton sini nga mga customers. Pwede. Okay, sige. Kadto kita sa circuit breaker, sir. Di na circuit Ano lang breaker. siguro danay para safety ta. Okay, sige. Ma-open lang kami danay sa disconnect switch and then pwede ta. So aside from that, sir, ano pa ginang function sa nga Taibas? Ano ang mabulig sa in terms of reliability sini? Okay. Amo na ang na-explain ko kina nga ang Taibas for reliability. Para for example, si line 2 or line 5 may maintenance siya nga obrahon, pwede to kasaylo sa piyak. And then si Taibas daw amo na siya ang serve as bridge. Okay. Nga from line 5 transport niya ang power pakadto sa transformer ta, and then vice versa si line 2 pakadto sa transformer na. Kumbaga, sir, pwede niya ma-reroute. Rerouting siya. Let's say for example, like subong, dinagyang, no? Yes. Madamo kita sa mga major nga mga streets nga Yes, close. So since nga hindi siya since nga close ang ina siya nga dalan, or let's say kung diri sa aton, no, sa sini nga facility ta, let's say may ara nga maintenance, since hindi siya ka flow ang electricity, May pwede niya may alternative. Kumbaga, pwede niya ma-reroute Yes, sa other correct. nga sa ibang nga way. Correct, Miss Joy. Okay. Unfortunately, hindi ta maka-operate ka breaker ta Okay. for the reason nga for safety. Yes. And then para sa naman lang, stability ka system ta kay since online ta subong. Na. Yes, correct. So pwede ko man nga explain further ang parte sa circuit breaker. Actually, Miss Joy, ang circuit breaker go-operate na siya in terms of milliseconds. Okay. That's why important siya kay kung may si relay makasense siya sang fault within milliseconds i-trip niya ang breaker. Dira ang operation ka breaker. So sa closing, I believe ang closing is around 67 to 70 milliseconds. So imagine wala siya isa ka segundo para mag-close siya or mag-open. So meaning, sir, sa isa ka segundo, Split second siya. Split second siya. Maka-open siya. Okay. So sa opening, I believe around 25 or 26 milliseconds. Okay. Na. That's why, kung for example na lang sa mga household kung ang isa ka appliances may fault or may problema, within split seconds mag-trip ang breaker ta. Kaya kung hindi siya mag-trip, actually ang current siya ang gakos sang further damage sa may equipment ta. For example, may problema sa equipment ta, kung sige-sige ang flow sang current sa equipment nga to, may possibility nga masunog siya, then maka-cause siya sang other damages sa kaiping ng mga gamit, mga. So that's why within split seconds, for example, there is a breaker tani, 25 or 26 milliseconds, mag-open siya. Okay. Ang operation niya. Pero of course, this could lead to another topic sa mga protection relays ta. Yeah, pero ang operation sa circuit breaker ta is capable siya sa mga 25 milliseconds. Okay. So amo siya gali, sir, no, ka-importante sa circuit breaker. Dasig siya mag-operate. Like sa mga pamalay, ano na lang gid, a simple analogy, no, sa mga pamalay nyo, kung ano ka-importante ang circuit breaker. But of course, in every facility, may lain-lain siya nga same lang ang function, pero ang level of protection niya lain. Let's say sa power plants. So, ang iya nga gina-protect sini, syempre ang ilang planta. Yes. How about sa NGCP? Sige, mo na lang ni Miss Joy. Para mas ma-appreciate sa mga listeners ta. For example na lang, ang natabo diri sa Panay, wide brownout or blackout, may nag-cause ng fault sa isa ka, I think, planta. So within sa ila may fault. So para hindi na further mag-cause ng damage or problema sa ila nga facility, nag-trip. So
nag-disconnect sila sa sa grid. Kumbaga nag-disengage sila sa Kaya grid. kung hindi sila mag-disengage, syempre kung close Japon ang circuit breaker mo, ang source mo, sige Japon sang feed sang current dito sa sa faulted nga, I don't know, device or equipment. So, base mas lawig pa nga interruptions ang matabo. Kaya syempre, kung for example, nasunog to kay tungod sa wala nag-trip ang circuit breaker, sige ang feed sang current. So, mas dako nga nga maintenance or mas dako nga repair ang himuon nila. So meaning sir, every facility from power generator to transmission line to Yes. distribution unit to houses, may mga protection devices na Yes. siya nga once nga ma-sense sa imo nga protection device, pwede siya mag-automatic trip ang circuit breaker to protect their system also. Actually, ang pinaka-brain or pinaka-sensing equipment kung may mga, halimbawa, may mga fault or overcurrent, is si relay. Sa relay. Subong si relay as a protection device, kumbaga siya ang pinaka-brain. For example, nakasense siya sang overcurrent. So, si relay subong mahambal siya, oy, may overcurrent. So, maghatag sa sumong sang trip signal pakadto kay breaker. Hambalon niya si breaker, oy, may ko din, na-sense ko na overcurrent. So, trip ka na. Isolate mo na kami diri. Na. Kung maghambal kita ng overcurrent, I think sa mga nagasunod sa sininga program, na-discuss nato ni nga term sa previous episode naton with Sir Christopher Cirojano. Ang overcurrent kung hindi mag-balance ang supply kag ang demand. It means beyond normal siya. Beyond normal siya. Beyond normal. Kung kumbaga mas mataas ang Yes. mas mataas ang magnitude sang current. Kung maghambal kita ng overcurrent, sir, which is higher, ang supply or ang demand? Ang gakos sang overcurrent is usually mga fault. Fault. So for example, fault from anything na makakos sang fault. For example, diri sa substation may kahoy nga natumbahan ng isang kalinya, makakos siya sang fault. So ang fault maka-draw siya sang high current. Alright. Sir Mark, gusto taman i-share sa ating customers nga, let's say for example, diri sa Megawatt substation, we have 6 feeders. Yes, And correct. in case of trouble, sa isa ka feeder, pwede nato, or may trouble man siya, or maintenance sa sina nga feeder, pwede naton kakuha sang supply or pwede naton ma-tie up. We also heard the word tie up, kung may ala kita sa mga scheduled maintenance activity sa aton sini nga facilities nga pwede naton nga ma-spare sa long outage ang ina nga specific nga area nga may ala kita nga ginapatigayon nga maintenance activity. So ang aton subong system may ara na siya, kumbaga capable na siya nga magpatigayon sang tie up or nakaloop na siya, interconnected na siya, kumbaga. Ipakita naton sa inyo ang aton nga existing nga SCADA system diri subong sa Megaworld substation. Aton ina nga pag-discussionan sa aton sini nga pagpanumbalik. For the meantime, yari ang aton sini nga pila ka mga safety tip kay subong nga sa next week may ala na kita patigayunon nga dinagyang festival, madamo sa mga highlights, madamo sa mga nakalinyadang mga activities, damo sa mga nagabiriga sa balloons, mga hampangan, which is delikado kung maglupad. Yari makita natin sa pihak natin yung side. Ang example lang ini, actually hindi ni diri sa Philippines, but ari ni sa luwasang pungsod nga nagpalupad sila sa mga balloons kag nag-igo sa aton nga linya sang kuryente nga gintunaan sang unscheduled power interruption. So amo na kadelikado ang pagpalupad sang balloons especially sa mga malapit sa mga houses or damo sa mga establishment nga or makita nato nga madamo sa mga linya sang kuryente sa ibabaw nyo, hindi ka mo magpalupad sa balloons kay pwede nga magdiretso ini siya sa linya sang kuryente kag tunaan pa sang unscheduled power interruption.
Di naman kita subong sa control center or control room sa nga Megaworld Substation. Ang ini nga computer monitor, simple lang gina siya nga computer monitor, no? But may pinakadako ni siya nga function kay ato na niya siya nga diri sa Megaworld Substation. Actually, already SCADA operated, no? Yes, ma'am. And makita ninyo ang single line diagram i-discuss further sa aton ni Sir Mark Molano kung ano ang mga functions ni. Nga isa mo lang ka-click, pwedeng magka-outage ang bilog nga Megaworld Substation or ang specific nga feeder. So, iga-discuss isa-isa ni Sir Molano. Sige, Sir Mark, let's discuss one by one ano ang mga functions sa nga line diagram. Sige. Sir Mark, may line-line nga color, may green, may red, tama. okay. Tama. So, kung ma-observe nyo, line-line siya nga color, kay may gina-represent siya nga status. For example, for the green color, kung makita nyo diri, ang box is color green, it means ang circuit breaker diri is open. So, sa part nga ni, kung ma-observe nyo, ang high voltage level ta. So, diri ang 69 kV. And then for this one, diri situated ang mga feeders ta. Okay. So, kung makita nyo subong, si feeder 6, 5, 4, 3, and si 1 is online. However, si feeder 2, may ginapatigayan dira nga maintenance, that's why naka-open siya. Pero even if naka-open siya, may tiebreaker siya, may tie LBS. So, even if naka-maintenance na, hindi interrupted ang service na kay feeder 2, kay naka-tie up siya kay feeder 5 na. Okay. Amo ni siyang Megaworld feeder 6. Yes, ma'am. 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Okay. So since nga open ni siya, kung green open. Yes, ma'am. Open Meaning siya. wala siya Kumbaga, Hindi siya- out of service siya. out of service Out of siya. service. Kung red naman siya, meaning Naka-close. naka-close, Yes, tama. kag naga-serve siya sa electricity. In service siya. Okay. Si feeder 2, since naka-green siya, meaning open siya, Yes, ma'am. but may power manigapon because nga nagakuha siya sang supply sa dere. Feeder 5 na. Sa Megaworld feeder 5. Yes, ma'am. Okay. Tama. Amo ni siya ginhambal naton nga kagina sa discussion naton earlier nga kung in case may maintenance or let's say abi maintenance or trouble, pwede naton ma-tie up ang Yes. ang concerned nga feeder to another feeder. Yes. tama. Okay. How about, sir, kung halimbawa si Megaworld Feeder 3 may trouble to karon or may maintenance kitang himuon, nagpatigayon kita to bisang 3 wiring. So wala siya bisang electricity nga mag-flow. Pwede man siya makakuha sang electricity sa other Yes, feeder? pwede gid. Actually, ang tie LBS nga ni is substation level. So, kung ang maintenance mo is within the substation, diri na siya mag-operate. So, may substation level ta nga tie LBS. Pero LBS stands for load break switch. Yes. Okay. Load break switch kay pwede ka maka-operate even if online siya, pwede ka maka-close or open. Okay. And then for for mga lower stream, still may mga tie LBS to that. Nga, for example, sa portion nga ni, may obrahon si lines or line team, may maintenance sila ng obrahon. So, makita sila subong sang available nga LBS or pinakalapit na LBS na pwede ma-divert ang power pakadto sa affected nga Okay. area. Okay. So, si Megaworld Feeder 3, kung may ara nga trouble or maintenance, pwede siya makakuha sang supply sa Feeder 6. tama, sir? Feeder 6. Amo na yung for example, amo na yung ginatawag nilang single line diagram. Gina-represent niya ang bilog nga system diri sa Okay. substation ta. So, dira makita nyo may basta diri. So, just like kagina, ginhambal ko, amo na yung 69 kV nga system ta. And then for this one, amo na yung mga feeders ta. Feeders na to. So, diri ang mga pagwa pa kadto sa mga households ta, sa mga loads. Okay. Iniya, sir, nga naka-open. For this one, kay kung amo na gani nga single line diagram siya, kay kung subayan mo ang line niya, pakadto siya sa
future Future nga pa. power transformer okay. na ito makita nyo. Oo. So, for example, kung in the future, Magtaas na ang load ka. magtaas na ang Oo, demand. demand, I mean, ang so, demand. ang demand diri sa transformer 1 ta is Naka-ready na. naka-ready na siya. Kung maglapaw ng nakaset ta nga supply diri sa transformer 1, pwede ta makadugang ka panibagong That's the advantage nga gina-foresee naton bala ang future, syempre ang growth diri sa Iloilo City. Yes, tama. Dasig. So in case nga magtaas ang aton nga demand diri sa syudad sa Iloilo, we have available na ya nga Tama, Miss Joy. nga transformer Yes. nga mag-accommodate. But the question nga magasabat karon sa aton nga more power balita. But before sina, may dugang ka pa nga discussion, sir. Yes, Miss Joy. Kung mo-observe nyo, both sa high voltage side, sa 69 kV, may tiebreaker siya. Likewise, sa medium voltage na may Okay. tiebreaker siya. For example, kung ara na si future, no? Ara na ang isa ka transformer or transformer 2. For example, may maintenance din kay transformer 1. So, tanan, makuha di sa transformer 2. I-close lang niya ang tiebreaker diri sa medium voltage and then tanan nga feeders ma-serve na niya. Okay. Then for now nga wala pa ni. So ang tanan nga source ta is kay transformer Wala 1. ang danay. That's why nakatay siya, naka-close ang tie para ang mga feeders 6, 5 and 4 is ma-serve Japon. Okay. Kay diri halin siya kung subayan mo ni ma'am, transformer 1 kung subayan ta di, ari di ang niya, feeder, the main breaker niya. So kung naka-open na ang tie, it means wala si 6, 5 and 4. Pero Pwede since na lang. yes ma'am, since wala si transformer 2 pa, naka-close ang tiebreaker ta para ma-serve Japon, ma-cater Japon ang Meaning, ang other hindi nga feeders. transformer, tanan ni siya nga Yes, feeders gina-serve yes, niya. But kung magtaas ng demand naton diri sa syudad, kung ma-close na ni or operational na ni siya, so maghati na kung Yes, ang load. sakto. Hindi siya mag-overload. Ang naman ang reliability nga ginatawag Yeah, nila. oo. Kaya for example, may himuon ka di sa piyak, may available May ka di sa available piyak. ka. Maka-divert ka. Okay. Reliability. Alright, sige. Sir Mark, thank you so much. Okay, thank you. But, if ready ang facility sang more power in case nga magsaka ang demand, kay we all know magasaka gid niya because ang progress no diri sa syudad sang Iloilo nga tam-an siya ka dasig. Kung ang aton nga facility is ready to accommodate, but the question right now is kung may available nga supply. Sakto. Yes, Sakto, Miss Jo. that's the question. And in fact, para sa aton sini nga mga customers no, sa nagligad nga Martes nga adlaw, ang more power ang nag-present no sa City Council sang status sang aton nga 5-year modernization program, because we promised sa mga Ilonggo nga we will upgrade, we will modernize our facilities kag part ini siya sa aton nga 5-year modernization plan. So, gin-update naton ang City Council sa syudad, no? And magatakop na or matapos ang aton nga 5-year modernization plan by February 2025. And ginpakita naton ang growth, ang pag-progress sa Iloilo City. But, ang pamangkot naton subong, kung ready ang facility sang more power nga mag-accommodate sang demand sang syudad sang Iloilo, the question right now is, may available ba nga supply diri sa syudad nga igahatag sa aton through our transmission line, ang NGCP. Pag-asabton ina, pinagi sa aton nga more power balita subok. Agud mahatagan sang sabat ang nagapamiligro nga power crisis, nagdango pa more power sa Iloilo City officials, agud ipasiguro sa National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP nga sarang sila makahatag sang bastante nga supply kag makompleto ang pagpataas ang kapasidad sang ila Iloilo City substation.
Ginlatag ini ni More Power President kag CEO Mr. Roel Castro sa Iloilo City Council meeting sang nagdigad nga Martes kasunod sang natabo nga blackout sang Enero 2, 2024. Suro kay Castro, nagmando na ang Energy Regulatory Commission o kon ERC sang reclassification sa pasilidad bilang transmission assets duha na katuigang nakaligad. Ang bagong 3x100 MVA Iloilo Substation ang kabahin sang Transmission Development Program o kon TDP nga dapat kuntani matapos ang Disyembre sang tinalikdan nga tuig. Apang tubtub subong, wala pa ini masuguran kag nagakinahanglan ini sang 450 ka adlaw nga construction period. Tuman kadili ang pagsugod sang proyekto bangod sa kakulang sang mabakod nga commercial agreement sa tunga sang NGCP kag Global Business Power Corporation may kaangtanan sa ginreclassify nga mga assets sa La Paz. Ang Iloilo City nga girakabig, isa ka investment hub sa Region 6 kag may low demand growth nga 4% kag posible nga hindi masarangan sang NGCP nga maihatag ang supply sa unang habahin sang tuig 2025. Kung hindi pa makasugod ang NGCP sa pag-upgrade sang ila 3x100 MVA substation antes ang tuig 2025, ang total loading sang 100 MVA transformers sang NGCP sa Santa Barbara ang magasobra na sa System Integrity Protection Scheme o kon SIPS. Ang mangin resulta, maka-eksperyensya sang power interruption sa More Power, Ileco 1 Pavia, kag ang Iloilo Provincial Capital. Ang kapaslawan sang NGCP substation nga matapos ang pasilidad antes ang tuig 2025 magahatag sang peligro sa supply kag magaresulta sa load shedding. Ganila uman ang impact sini sa ekonomiya. Apang tion matapos ang ini nga pasilidad sang NGCP kag kun makompleto naman ang Cebu, Negros kag Panay nga backbone transmission project, mahilway sa peligro ang supply sang kuryente sa pila ka tuig nga madason. Nagsulat na si Castro kay ERC Chairperson Honorable Mona Lisa Di Malanta agud tagaan man sang atensyon sang komisyon ng problema. Iniman ang ginpabutyag na ni Castro sa mga senador kag congressman sang tinalikdan nga mga pagpamati nila may kaangtanan sa Panay kag Guimaras Island Power blackout. Nagpasalig naman ang mga opisyales ang NGCP nga ila tapuson ang proyekto antes matapos ang tuig 2024. Ini ang More Power Balita Subo. Thank you so much sa mga konsumidores na po nga napupunta naman sa sining episodes sa ating sining pagpagadagat sa More Power Category Service. Kitain naman kita sa next week sa sinigyapon nga programa kag bantayan ninyo pagod next week hapon naman kapag diskusyonan makita ninyo sa kilid po mga ginatawang siya dapat ng mga protection release, no? Although na-discuss na nila sa mga previous episodes natin pero mga picture na nga to, best of all, mabalik kita diri sa Megawal Substation para i-discuss natin further ano ba ang mga functions, no? Ang functions sa sinikapon ng mga release sa ating sininga operation. So, bantayan nyo ina diri gihapon sa More Power at your service. It is Joy Fontilaga at your service. Good day. More Power at your service. More Power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More Power at your service. More Power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginaobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More Power at your service. More Power at your service. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.